uyang nga tubig sa Iloilo City nagalabot sa 33 million liters per day. Sunod sa Metro Pacific Iloilo Water. Water rationing ginapatigayon na sa Bacolod City bangod sa kakulang sang supply sang tubig. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Subong at tigilinit, tuman ka importante ang tagsakatulo sang tubig. Apang sa records ng Metro Pacific Iloilo Water, 33 million liters ng tubig ang nauyang kada adlaw sa syudad sang Iloilo. Ang numero, ang 43% sa kabugasan nga 73 million liters per day nga water supply sang MPIW. 60% sa uyang ang nalista sa distrito sang Haro. Dako man ang uyang sang tubig suno sa MPIW sa city proper kag Lapas. Yung NRW, ito po yung tubig na natatapon natin na hindi nakakarating sa customers natin. Physical losses, ito po yung natatapon sa linya because of sobrang luma or sira. Bangod sini, mas gintutukan nila ang pagkayo sa depektibo nga mga tubo, ilibina sa mga tig-ilinit nga mas kinahanglan ng tubig sa ginabanta 85,000 ka mga konsumidor nila. Intensified natin na leak repair activities, not just in Haro but across our service area. We're also rolling out a Sahara leak detection project. Sa karon, padayon nga nagpasalig ang MPIW nga bastante ang ilang supply sang tubig nga ginagawa sa mga bulk water suppliers. Sa Bacolod City, agud mabuligan ang mga barangay nga ginakulang ang supply sang tubig. Nagapatigayon sa rasyon ng BFP Bacolod sa komunidad, agud mahagan-hagan ang epekto sang El Nino. Suno sa BFP, gikan sa mga apektado nga barangay ang request kag nagaresponde ang mga ini sa hingyo. Apang pagklaro sang BFP nga alas 4 sa ngapon lamang ang mga ini nagapatigayon sang rasyon bangod prioridad sa gihapon nga gamiton ng tubig para sa sunog. Wala naman sa makita nga problema diri ang grupo nga amlig tubig. Apang dapat ang water district sang syudad ang nagakapyot sang sini nga responsibilidad. Bangod mabatyagan na ang kulang nga supply sang tubig sa syudad. Because of the rising temperatures kang nagabuhin na gid man ang aton sini nga supply sa tubig, naka-initiate ang Barangay Mandalagan for us na nag-request sa aton sang aton unit para nga maghatag sang tubig. Kim Salinas, One Western Visayas.